Opisyal ng kabahin sang Mayors for Good Governance si Iloilo City Mayor Raisa Treñas. Lakip sa sang unang batch sang local chief executives nga magaserbe miyembro sang organisasyon para sa 2025 to 2028 nga termino. Napaidalom pa lamang si Mayor Raisa sa observer status. Kaangay sa iban nga bago na-eleher nga mga alcalde. Lakip na si former Vice President kag subong Naga City Mayor Leni Robrero. Bisan nga observer status pa lang sa kay Treñas. Ini ang oportunidad ng nagahatag sang dako nga tyansa para magpakita sang reporma, magpakigbahin sang best practices kag magtuon man halin sa iban nga local governments. Pahayag sang alcalde ang iyapagsulod sa Mayors for Good Governance, nagapabakod pa sang misyon nga protektahan ang public resources, kaayuhon ng serbisyo, kag sigurohon nga ang tanan nga ilonggo makabenepisyo sa matuod nga serbisyo publiko. Nabaluan nga antes ni ang Mayors for Good Governance members nagapanawagan nga may marabat sa korupsyon nga nagakatabo sa flood control kag infrastructure projects sa Pilipinas.